Sa ato nagapangunan nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, kadamuon sa mga nagkalamatay sa probinsya bangod sa COVID-19, naglambot na masobra 200 sinilamang nga bulan. Deadline sa voters registration magapabilin sa September 30 tubtob wala sang COMELEC resolution nga nagapalawig sang registrasyon. Sa balita nasyonal, mga gobernador sa probinsya bukas nga kakasuna ang RT-PCR test sa mga fully vaccinated para sa domestic travels. Technical issues ginaangot sang DOH sa atrasado nga reporting sang bago nga nagkalamatay sa COVID-19. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugamahin sang Western Visayas. Karong adlaw Miyerkules, September 29, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sila. Boy, kaya Martin Naliling, good morning sa imo. Kay Maseto Fago, good morning man. Si Pretty Mahilom, good morning sa imo. Kay Sir Milili Oligo, good morning. Siya, may lang nagapagpangape. Lito Dayap, mayong aga man. Kay Philip Isula, good morning from Buen Retiro, Talisay. Stay safe and God bless. Baryoga Ray, good morning sa imo. Ray Baryoga. Tamyaw niya lang ang tanan niya members ng Energy Fans Club, si Dennis Richard Tiboroma, kag Boys in Action, kag Silent Water Girls. Ay, puwerte, Silent Water Girls. Kay Dennis Richard Tiboroma, good morning Dennis. Have a great day to all of us. Dorel Wednesday. Ang Dorel Wednesday, dance ma. Ano ka na? Dorel Wednesday ko no. Imbis nga Happy Wednesday, Dorel Wednesday nga nabalaan si Dennis. Lain, ga-improve na si Dennis, Action Boy. Nakaka-touched. Touched. With ED, gano'n na sa punta. Kaya Crystal Gomez Aquin, good morning man. Kay sige ikaw na, kay dumagin sugo kasako. Ganun man. Good morning mandra kay Ma'am Vanessa Mayo, kay Dr. Matt Mayo, no? Salamat gid and again siguro subong amoning petsa nga they are celebrating their 7th wedding anniversary. Happy wedding anniversary sa kay Dr. Matt Mayo, my buddy, and sa kay Ma'am Vanessa Mayo. Thank you gid no sa inyong pagpa-celebrate diri sa amon sa inyong wedding anniversary, no? Judenia Sarmiento Puig Lazaro, good morning man. Maria Luisa Luing Melos, happy Wednesday mandra sa imo Luing. Sakay Athia Kim Iriman, kag Erwin Dicatoria Gonzales, sakay Sally Auki de Sousa, ginag-greet lang hinablos niya Michael Cordero, happy birthday, no? Karon nga adlaw. Happy birthday sa imo Michael Cordero. Sakay Alex Montesa, good morning mandara sa imo. Of course, kay Rodette Robles Aran. Good morning man, watching live from Kabankalan, Mohon, sa may Mohon, no? Sakay Kimosabi Gishing Magellan, good morning mandra sa imo. Kag sakay Teresa Linaha Kayaw, good morning. Kay Jean Buarom dira tanan sa Bago City, maayong aga gid sa inyo dira. Kay Jacqueline Marino, panambiyaw mandra sa imo. Thank you for always monitoring diri sa aton nga pagpangalagad sa Aksyon Radio Bacolod, no? Kay Michael John Season, from Purok Brotherhood, Barangay Sumag, Bacolod City. Oy, by the way sa aton nga mga ka-aksyon, buwas na masugod ang aton nga sa pamaskwa sang Aksyon Radio Bacolod, no? So ingagaw pa pwede pa maka-submit no sang mga
Oo sang mga kuan bala sang inang makasubmit na sang entry bilang election doors, no? Ngay buwas na masugod, no? Aton nga SAP pamaskwa sa Aksyon Radio Bacolod. Yes. Simple man na text nyo lang sa text na kamo sa inyong ngalan, address, edad, programa kung di nyo nabatian ang ining kuan, ining aton nga promo kag contact number. Simple lang. Tapos i-text nyo lang sa 097 049 51202. Liwat, no? 0970-495-1202. Nadala ninyo i-text, ha? Kag buwas, bantaye, ang aton nga mga unang mga winners sa aton nga sa pamaskwasang Aksyon Radio Bacolod. Sige. Si Kuan na rin, ha? Si Michael John Season, nakahapuli na dis Bacolod. Oo, gali. Kaya itong indalaan niya kasang scallops. Sige, welcome back. Grabe ba? Welcome back, Ida. Bago pa na sa radyo, sa barko, no? Sige, Good morning, man. Good morning lang kay Sir Owen Torres. Nag-monitor. And, thank you, Thank you, gali kay Ma'am Van Action Boy and Doc Mateo. Kahapon sa ilagi na hatag drink nga food sa station. Thank you so much. Sige, thank you, Gid. So, dali lang. Standby na kita sa aton nga mga balita lokal. Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 6 minutos na nagaligad sa tak na ang alas 6. Detalya na sa mga balita lokal. Naglambot na sa record-breaking high ang kadamuon sa mga nagkalamatay sa COVID-19 diri sa probinsya sa Negros Occidental karon nga bulan sa Setyembre. Umpisa sa nagsugod ang pandemya. Sa datos ng Provincial Incident Management Team, 201 ang nagkalamatay halin lang sa Setyembre 1 tubto 27. Pinakamadamo nga daily deaths ang na-record sa Setyembre 15 kag 17 nga may tag 26 ka man nagkalamatay. May 0 new COVID death man nga na-record sa Setyembre 8 kag 21. Kalabanan sa mga nagkalamatay ang wala mabakunahan kontra COVID-19. Na-record man ang highest COVID-19 monthly cases karon nga bulan sa Setyembre nga nagdangat sa 5,198. Liwat ka ginapanawagan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sa mga Negrosanon nga magpabakuna na kontra COVID-19 labi na sa mga senior citizens nga sadto nagapang duha-duha. Ini matapos magdangat na sa 3,896 ang aktibo kasos ng COVID-19 kag 803 ang nagkalamatay sa petsa nga Setyembre tubtob Setyembre 27, 2021. Nagapati ang gobernador nga Delta variant na nagaigo sa probinsya bangod sa madasig nga paglaptas ang virus. Dugang panilakson, importante ang pagpabakuna bangod kalabanan sa mga nagkalamatay ang mga unvaccinated COVID-19 positive patients. Nabala ka man ini nga posible maglabot pa sa masobra 4,000 ang kaso sa masunod nga mga inadlaw. Ginpahayag naman ni Negros Occidental Comelec Supervisor Attorney Fatima Aspan nga tubtob sa karon nagapabilin nga sa Setyembre 30 ang deadline sa voters registration. Sa interview sa Action Hotline, ginpahayag ni Aspan sa pihak nga naprubahan na sa Kamara kag Senado ang inaduso nga pagpalawig sa voters registration. Magapabili na ilang deadline sa September 30 tubtob wala pa sa Comelec resolution nga nagamando sa pagpalawig sa registrasyon. Sa pihak nga bahin, ginpahayag naman ni Aspan nga ang filing sa Certificate of Candidacy ang mag-umpisa na sa Oktubre 1 tubtob 8. Sunod pa kay Aspan, duwala man kamatahong tugutan nga mag-upod sa pag-file sa COC. Sa din ang mga kandidato kag ang ma-assist lamang sa mga kandidato ang pasudlon bilang kabahin sa health protocol batok sa COVID-19.
Gin kasubuan ni Station 4 Commander Major Junray Batadlan nga sila ang ginabasol sang mga pumuluyo nga nagalinya sa satellite registration sa Comelec University of St. Lasal. Sura kay Batadlan ang ila trabaho ang mga ipabilin ang peace and order subong man ang pagpasiguro nga nagasunod sa health and safety protocol ang mga parehistro kag hindi ang mga panagtag sa numero. Sura kay Batadlan ang Comelec lamang ang nagahatag sa numero kag sila ang nagagiyagid lamang sa nagalinya kag wala sila mahimo kung ipanunsyo na sang Comelec nga wala na sang available nga numero kag magpauli na ang mga yara sa linya. Pangabay-ba ni Batadlan nga hindi maglinya antes ang alas 4 sang kagahon, bangudakpon sila sa paglapas sang curfew. Arestado naman ang 7 ka persona sa bypass operation sa Philippine Drug Enforcement Agency Negros Occidental dira sa Purok Sigay, Barangay 2, Siyudad sang Bacolod. Suno kay PIDEA Negros Head Nicolas Gomez, isa na katuig nga yara sa listahan sa otoridad ang subject nga si Jose Siancua nga muman ang inatudlo nga drug den maintainer. Nadakpan si Siancua kag anom kay Banpa sa bypass operation. Na-recover sa bypass operation ang 15 gramos nga illegal nga droga nga nagabilis ang 102,000 pesos. Gindakop naman ang napulo ka persona nga naglapas sa curfew kag liquor ban matapos nag-intra sa Binayle sa Purok Isla, Barangay Villamontes, Siyudad sang Bacolod. Suno kay Station 4 Commander Major Junray Batadlan, isa ka concerned citizen ang naghatag sa ila sa impormasyon angot sa Binayle sa lugar. Nagwa man nga pumuloyo ang nag-organisa sang baile kag wala naglisensya sa kapitan. Sulod doon ang lugar rason nga wala man gilayon nakita sa otoridad ang nagakatabo sa mga area. Dugang pa ni Batadlan las 11 sa gabi sang naaktuhan ang mga nagabinayle kag may iban nga nagainom pa. Ang napulo ka mga persona ang gindetain tubtob las 4 sang kagahon sa covered court sa barangay kag magabayad sa nagakaigo nga penalidad. Mga gobernador sa probinsya bukas nga kakasuna ang RT-PCR test sa mga fully vaccinated para sa domestic travelers. Samtang technical issues ginaangot sa DOH sa atrasadong reporting sang bago nga nagkalamatay sa COVID-19. Ang detalye sa balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya Kasi tumakami nga pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi may kumakaasa ang tubig. So, ulat natin nga suwag nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isagid sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination.
maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo man to? Sus, sa pakatuig. Sabo pa rin magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocol. Sa imo, kay Eboy Sarabia, JR Pilahio, morning man, kag kay Suzette Alunan, dira sa may Hong Kong, no? Ti amo gid sila ni Mamba naga-celebrate gid sa mga adlaw. Yes, we're celebrating gid. So, happy anniversary. Kasi subong nito sa Ilaya Action Doors eh. Ang 28. So, happy anniversary! Tani kung makaselebrate ako po sila, no? Galing kay, sige lang Pandemic. So, pandemic. So, kung di pandemic mo, pa Minnesota ka. Oo, sila di makadto, I mean. Okay. Diba? Sabi ko, ikaw. Ito, gaya na sila ba tayo nagpuli? Pero kung Germany, Ka? kung Germany, ikaw hindi Sige, makadto. mas may raffo. Si Miss Yvonne Bueser, maayong aga dara sa imo, good morning. Yes, wow. May gaga and good morning. Perfect. Ano pa, good morning pa sa Germany, Ano? German. Hindi ko kabalo. Huwag mo search na ang good morning sa I-search tayo. Guten Tag. Ha? Tanawa. Guten Tag. Ay, tanawa bala. Amo na? Tanawa bala ng Hindi itada. na siya iyakan, no? Hindi na siya iyakan. Tanawa lang kay basi malagpatan. Na. Edwin Escopel, good morning man dira sa imo classmate. Kag sa mga nag-tanaw sa aton, kindly share sa aton sininga. Kindly share sa aton nga ano ganina panawag na nga aton nga live, no? Tanawa be? Guten Morgen. Good morning. Ang Guten Tag ano na ya? Ang Guten Tag ya, dalang search na. Kasi good afternoon. Sa kay Melissa Montinola, good morning man. Kag kay Carol Montoya, ihada, good morning. Musta ka na? Daw bago ka lang nakalusot, no? Sige, sa kay Neil Brian Valuis, good morning man. Sa mga staff sa Aksyon Radio Bacolod, good morning. Mark Moises, Amo ni kurang good afternoon ang Guten Tag. Kay ang nakabutan di Guten Nachmittag actually. Nakama nag-pass. At least may anak ko Goten. Ang Goten is good. Okay, Guten. Goten. So magkabagay subong, ang pinasubong ka naman Good. Dapat Goten. Yan ang great man ni Moises, ang family ni Mark Moises, ang family Moises, Teodorico Kagluntaw sa La Carlota City. Yes. Good morning. Tinsakto, Goten Morgan muna. Guten Morgen. Insakto, hamal ni Miss Yvonne. Bueset. At least may half ko nga correct Oo. No? Correct. Sa kay... Ano ka? Nang 5 out of 10. 5, hindi ka pasar. 5 points kaya ka dahil. Hindi ka pasar. 6 ako pasar tali mo. Sige. Che Zamora, happy birthday ko na si Ayhada kay Casey Pagsubiron. Happy birthday, Casey Pagsubiron. Happy birthday! Sino Jack birthday? So, Pinongan. na-blues ka ng birthday. So, Ay, ang ako na-blues gali. Daisy May Duran. No, Yes. Daisy May. Happy Hindi pa inan mo birthday. ito bakal pato. Daisy May, may pato. Kada karori dolong sa imo. Hindi, ito na to ya. Ay, ito na advance. Ay, puwerte. Ibang level. Gin pang hulaman na to ya.
Ato Na, ano, na gali, magkantutok ron, magdala yung pato Ay, ga. para fresh. Para at least nakatulog pang pato. Wala, hindi siya tanig. Ang gotten day, ang good day is gotten tag. Good day. Sige, sige. So, aga hapon. Basta hindi pa maggabi, Kaya, Tonic Nualda, good morning, man. Basta ang good evening, gotten gab. hindi. Gotten gab kay gabi mo. Lain. Ano siya, siya ba do abenden? To ka mo na. Goten abend, gali. Gotten band. Chona Cordero, good morning, man. Greet niya lang si anak niya. Si JM Cordero, happy birthday, man. Karon Happy nga birthday, JM! JM, happy birthday, Cordero. Hindi si JM Baikin. Lain man na yan. Si JM Cordero is also celebrating his birthday today. Oh, sigurado ko nga his siguro Hindi pwede mag-JM ang babayaw. Kasi pwede meron man. Basta Joanna Marie, no? Pareho sa kay Bibe. Joanna Marie. Joanna Marie. Kung, may mga Marie, sila tanan niya. O kung Josefa Maria. Pwede. Gabi sa Josefa Maria. Tapos nga yung JM. Kaya Ana Sinoro, dira sa La Carlota, good morning, man. Kag kay Jean Buerom. Sa Bago City. Good morning dira kag pare ko Arlene Buerom, ha. Good morning dira kag kumusta lang. Sige. Si Migo Taleo Talaba, nakita mo diway. Tiga chat gira saya nga good morning ga pamati siya. Hambal ni Miss Yvonne Vecher, ano ni magbasa man? Sean Goten Abend, have a nice evening. Mayuguro mo patudlo ko di nga daan kay Miss Yvonne. Oo, patudlo ka. Kay may plano. Dugang naman sa ako niya, no? Hindi ka may plano kay di malakat sa Germany. Oo, man. Lakat ka to sa Germany. Basi imuon ka pa to ya duol. Duol. Anong duol? Kita ka sa una sa soft drinks sa una, yung takop sa soft drinks na sa una. Piyo, hindi pa na sa plastic sa una, nang daw, kasabad. sa una, mga joke. Mano ka to, masimuon ka to duol. Amo na gali. Standby na kita. Standby na ta. Kinala ta magtuon iban nga languages kaya para para linguist ka. Marami mo na linguist. Sa uli nga polyglot. Polyglot. Ano siya? Amo siyang tao nga kabalo sang damo nga language. Sige. Perfect. Standby sa mga balita national. Sa
1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:25. Sa detalye na sang mga balita lokal. Bukas ang mga gobernador sa nagkalain nga probinsya nga kakasuna ang RT-PCR test para sa mga fully vaccinated nga mga domestic travelers. Sunod kay Presidential Advisor for Entrepreneurship Joy Concepcion, dako ang mabulig sini para sa tourism activities sa Pilipinas, kag panawagan man inis ang Cebu Pacific kag Philippine Airlines agud magdamo ang domestic travel sa pungsod. Samtang obligado naman sa RT-PCR test ang mga unvaccinated nga pasahero bisan madayon ang plano. Ginaangot sa Department of Health sa technical issues ang atrasado nga reporting sa bago nga nagkalamatay bangod sa COVID-19 sa 3 ka sunod-sunod nga adlaw. Sunod kay DOH Epidemiology Bureau Director Dr. Alithea de Guzman, wala na gana ang server sa nga COVID-19 kaya system halin September 23 tubto 26 rason nga na-delay ang encoding kag validation process sa kadamuon sang bago nga napatay sa virus. Natinguan naman nga makahatag sang daily update sa kaso sang COVID-19 sa Pilipinas pagi sa manual extraction sang datos halin sa COVID-19 documentary repository o repository system. Ginpahayag naman sa Union of Local Authorities of the Philippines sa kunulap nga nagpromesa ang gobyerno nasyonal nga mas mangin balanse sa pagpanagtag sang COVID-19 vaccine sa mga probinsya. Suno kay ULAP Chairperson kag Quirino Governor Dakila Kua, ini ang pagbago sa nakaligad nga pulisa sang National Task Force Against COVID-19 kag sang Department of Health nga nagatutok sa hotspot areas. Dunga pa ni Kua, patas ang himuon nga pagpanagtag sang bakuna agud makalagas ang iban pang LGU sa target nga herd immunity. Nanawagan ng Union of Local Authorities of the Philippines sa kunulap sa gobyerno nasyonal nga edukar ang mga LGU sa alert level system antes ini ipatuman nationwide. Sa laging handa briefing, ginpahayag ni ULAP Chairperson Quirino Governor Dakila Kua, suportado sa mga LGUs ang ini nga sistema nga ginapatuman sa karon sa Metro Manila. Sino kay Kua, dapat temprano pa nga i-edukar ang mga LGUs kung ano ang mga pagbago sa sistema para ini ang ma-adapt. Umpisa nagligad ka September 16, ang NCR ang napaidalom sa Alert Level 4 bilang kabahin sa pagpatuman sang pilot implementation sang bag-o nga sistema. Magatukod naman ang Department of Information and Communication Technology sang redundancy system o resiliency route para sa National Broadband Program. Ang pagtukod sang resiliency route kabahin ni sa pagtingwa sang DICT sa implementasyon sang government-owned broadband network. Sunod kay DICT Secretary Gregorio Honasan II, ang pagtukod sang resiliency route magaserbi man bilang safety net batok sa anuman nga isyu nga mahimo makapatrasar sa pagtapos ng proyekto. Ang resiliency route konektado ini sa Singapore nga nagaserbi bilang alternatibong rota sa Asia region. Ginpaisol sa nga Korte Suprema ang pagpatigayon sa bar exam sa Enero tugtog Pebrero 2022. Unanimous sigin desisyonan sa Supreme Court and Bank ang pagpaisol sa bar exam nga una gintalana sa Nobyembre 2021. Sa ginpagwa nga bar bulletin ginpahayag ni Bar Exams Chair Justice Marvic Leonen, iniya nang desisyon matapos ginkonsiderarang sitwasyon sa COVID-19. Tanan nga testing sites kag matapos ang panugyan sa mga naglain-lain nga eksperto. Ginklaro man ni Leonen nga hindi na liwat pagbuksan ang application period sa mga gusto nga magkuha sang exam. Good morning dira kay Miss Jinky Aldaga-Dialagdon. Happy 7th wedding anniversary kuno kay Ma'am Van kag Doc Matt Mayo. Karon nga adlaw ni dito sa US, no? Ari na sa mian to ang comment ni Ivono. Nya tuon na ma'am kay pila ka adlaw may mabisita dira sa imo sa station. Di ba si Okdo niya iya nga bana? Or pangitaan niya ka German. German chocolate lang mo. German Shepherd na ba yung gusto mo? Ay, sige, standby na kita sa Aksyon report. Second portion, upod Aksyon, Fred Salanga. Balagay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo news team. Aksyon Dorel Cabatu. Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa